Mga depekto sa Iloilo Terminal Market madugay nga makayusuno sa mga vendor. Iloilo City LGU nagpathag. Si Kim Salinas may nagaratsada nga balita. Halos tatlo na kasimana ginareklamo sa mga vendors sa eatery section sa third floor sang Iloilo Terminal Market ang pagbara sang pipeline sang lababo nga nagatugas ang pagdanaw kag sang baho. Sang nagligad yung mga binulan, may pila man ka-stall sa Iloilo Central Market nga nagdanaw matapos ang mamunog nga ulan. Ini nga mga depekto ang madugay na nga problema, apang nakabalik-balik lang kag wala na solusyonan. Perwisyo gid ko mga customer tabi ko mga katanlog dira. Would like it yaw. Suno kay Iloilo City Mayor Raisa Treñas, wala pa bugos ma-turnovers ang private partner ang Iloilo Terminal Market kag pati ang Iloilo Central Market. Bangod wala pa ma-turnover, nagaagi pa sa central office ang private partner ang repairs sa mga nakita nga depekto. Biglayan na kita mag-coordinate. Yan ang baka sila, please turnover na lang sa city para ma-actionan natin tayo. Suno sa heads ng Iloilo City Local Economic Enterprise Office, may wala pa matapos sa punch list ang kontraktor sa mga proyekto. Oktubre ang target nga turnovers ng duha ka merkado. May mga ginakay o pakan yung mga iban pa nga mga areas na complete. Mga documents, isa sa mga reasons bakit. Sa Piak City, nagaduda man ang pila ka vendors kung madasig na gid man bala ang pagkayo sa LGU kung ma-turnover na ang merkado. Di, why na turnover nga open nila ni? Amo lang ng pamangkot kung dasig ang ila aksyon. Sa amo palang gani ni nga kung why sila aksyon. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas ang naga. Ratsada!